Good news sa mga minimum wage earner nga private sector workers. Dugang nga saka sa sweldo ipatuma na. Samtang numero sang ginregular ng mga empleyado sa Western Visayas naglab-ot na sa 11,000. Department of Labor and Employment padayon ang monitoring kung bala nagasunod sa regularization program ang mga kumpanya. Yaring balita nga aton gintutukan. Sandig sa wage order nga gipagwa sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board, ginaprubahan ang pagsaka sang sweldo sa tanan nga minimum wage earners sa pribado nga sektor sa Western Visayas. Sa non-agriculture, industrial kag commercial, kutob sa kumpanya nga may masobra na pulo ka empleyado, may saka nga 30 pesos, halin sa 365 pesos nangin 395 pesos na ini. Sa mga kumpanya nga may manubo sa napulo ka empleyado, nagsaka sang 15 pesos ang sweldo, ukod mangin 310 pesos na ang daily wage. Samtang ang bago nga minimum wage sa agrikultura, nagdangat na sa 315 pesos. Samtang diri sa Western Visayas, naglabot na sa 11,000 ang na-regular, sunod sa Department of Labor and Employment. The President can safely say that yes, he is complying with his commitment to end once and for all illegal contractual arrangement. Up to the year end, 15,000 ang target ng Region 6 to be regular. Padayon ng monitoring sang gobyerno sa mga dalagong nga kumpanya kung nagasunod sa regularization program. Nagdangat na sa 504,000 ang na-regular nga mga empleyado sa bugos nga pungsod subong nga tuig. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.